Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sino ang James Cameron nga ina? Siya na ang direktor ke producer sang Titanic. Maayo kagali mag-acting, no? Boy. Hoy, buklan! Wala ako nag-acting, no? Ang tanan nga ginsiling ko matuod. Ang tanan nagpati. Pati gani ang news sa TV, eh. At di madali malanas laya papation. Man mga lang. Ano pa, bi ang paabuton mo sila sa ila? Pero ako iya barikuson. Wala ko igapati sa imo. Bisan suhulan mo pa ako sang 1 milyon. Ginlugos ko no. Yak kadama. Hoy, buklan! Ang silingon mo, nahisa ka lang sa akon. Man, popular na ako karon mo. Aran ako sa TV kag sa radyo. Ikaw ya, wala gid. Wala kagisampulos nga tawo. Man, nahisa ka lang kay naunahan ka sang makawat. Hoy, barikuson. Bisan suhulan mo ako. Ay, hindi kinako. Bisan magtulok na lang sa imo. Ay, nangilad ako ya sa barikos mo. Ginakulbaan man gani ko sang bukol mo. Barikuson mo na eh! Buklan mo na eh! Barikuson! Buklan! Naano ka, Rebecca? Nga daw sa nagapalibog ka? Abi mo, uray. Nagadwa-dwa, gid ako nga may babayi ang akon bana. Si Romar may babayi. Siling mo, bisan hungiton siya, wala siya nagatinunto. Nagadwa-dwa, gid kuya uray, May ebidensya ka?
Oo, Ay, unsa man? may nakuha ako nga lusa. Kag kayumad sa iya nga ulo. Ako ya, wala ko ya kuto mo. Kag di yabi nga makuha. Kundi sa babae nga nagahulid sa iya. Ay, mali mo. Basi may kuto ka. Hindi wala ko ya kuto ya Mansang jutay pa ko. Ginasilingan gid ako ni nanay. Nga kung may kuto ako, luparon nila ako sa kawayanan. Amo na iya nga wala ko ya kuto ya uray. Kakaroon niya si Romar. May aras siya kuto kag lusa. Buot silingon, may babae siya nga ginahulid. Kag kutuhon. Kalang tanan nga babae nga laba buhok? Suspek ko. Amigo Talyo, may natukiban ako nga kamatuuran. Masakit nga kamatuuran. Nga amigo mo, Rizal? Ano nga kamaturan? Wala pagali ako mabunyagi. Ano? Wala ka pa mabunyagi? Ibutang ka na dason sa box. Wala ka pa mabunyagi? Ano kay di malas ako? Ano nga di malas ko, amigo mo, Rizal? Sang jutay pa kuno ako. Sang pabunyagan na kuntani ako sa ngakon mga ginikanan. Gulpi lang nagbagyo, kag nagdaguob, kag natupan ang amon venue sang bunyag. Ti wala na lang gindayon kay di malas kuno. Amo gali. Kundi subong ka na lang pabunyag eh. Nahadlok ako, migo Talyo. Nga ahaw. Basi maguba ang simbahan. Bati-bati ko nga daan, nga daw may bagyo naman. Buot silingon sina, nagapamatok ang kalibutan sa ngakon bunyag. Wala sang kaso ah. Kung mapatay ka, amo ang pagpabunyag mo. Nanukatan. Nga daw dispirado ka. Galibog olo ko, Samson? Anong ginapaligban mo? Si Carla. Nga, ano si Carla? Hindi ba nga sunusi mo? Nakuha mo ng iya matamis nga ho? Nakuha ko nagid man. Ano gid ba lang problema mo? Isunusi mo. Mayo man ang imo nga pagpamulong. Wala problema kung papamulong ah. Damo japong pabulong sa akong kati. Damo ang ginakagat sa manog ag ido mo.
problema ko si Carla. Hindi ko to kadto sila. Kay ginakabig ko nga karibal ni Simon sa pagpamulong. Tilain man yung imo ginabulong. Kagat mo niya sa mga sapat. Samtang yaya, espesyalista siya sa pagpamulong sa mga katol, korikong, gintuyawan, kaginampangan sang duwende. Amo gani, nainit siya kay damo ko no akon pasyente. Samtang iyaya jutay lang, ti amo na ginban niya ko sa sila balay. Samson, buligi mo ko buligi ko kay mabatagi ko kung hindi ko kita skala. Tatane, padala ko bola kag chocolate kay Carla. O galing ginatraffic ni Simon. Akong bahala. Akong matag sang sulat mo kay Carla. Todd, Samson, Todd. Ooh! What our friends are for? Pero, ano, buhaton mo man? Para hindi balaan si Simon? Kabalo sa daan nga, migway ta? Masiling lang ko nga mapabulong ko Ako nang bahala magdiskarte Oksa. Salamat kita. Salamat kita, Samson Kilala ko gina nga kabalaslan si mo. Abi ang hihatag mo kay Carla. Kay makadto ako dito sa bungkay dayon. Ihanda lang nga daan whiskey kag sumsuman Kay piho na ni. Ayos Mayong adlaw, Tio Simon. Ay! Samson! Ari ka man! Mapabulong ko, Tio Ano ang ipabulong ba? Kwan, Tio Simon, basi balagi na pangalayagan ako sang maligno? Kada magtulog ako, may nagapanawag sa akon nga jutay nga tingog. Tingog? Ano nga tingog? Gamay gani nga tingog. Siling niya. Oh, Samson! Samson! Kagdason, ipabulong ko man ining akon bakukang sa tikod. Wow! Grabe man ang imo bakukang ba? Daw sa 20 pesos kalapan ba? Carla! Dali diyanay! Ay, salamat. Hindi ko na ni paghihatag ang tsokolate. Ang sulat na lang. Kuha ato gani ang lana. Oo, tay. Mas epektibo yang lana ko nga ginagamit sang sakay atan. Ano nang lana, tay,
bebe. Uy. Nano ni? Hindi man nila na. Parigurik ni. Ay, dira ka na lang gali, kaya ako na lang makuha. Carla. May sulat naging padala sa akon si Atan. Ha? Diin? Ari ho? Oh, Abi. mm. Taguon ko na ini Ari ng lana nga epektibo. Sang salanan ni Atan. Pagkatapos ko sinihaplas mo, hindi ka magkaon sang kontra Samson ha. Ano nga abi nga pagkaon ang hindi kontra Choy Simon? Hindi ka magkaon sa manok, baboy, kag makatol nga uga. Bibi, plastar kay Banyo Santa. Ups. Yara na. Wow, kalapad gid sining bakukang ba? Mahimo ka na sa di makapalitson manok. Siling mo kontrang manok. Kontra man galit si mo. Pero ako man yung makaon sang manok. Akanami eh. Hasta na lang sira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun
Kung gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
matip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Tawgal ako sa ngalan Madeline. Nagapanoigon sang 28 anyos. Nagatrabaho ako sa isa ka newspaper bilang isa ka investigative reporter. Jutay pa ako sa mapatay ang akon iloy. Gani nagdako ako sa akon amay. Kagbisan hindi gin man dako ang ginakita sang akon amay, apang nakaangkon ako sang scholarship. Gani naka-eskwela ako sa universidad didto sa iba nga pungsod.
kag nakatapos ako sa akon pagtuon. Sa makatapos na ako, nakakita gilayon ako sang trabaho sa isa ka newspaper. Diri sini nga bahin, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ang telepono. Hello? Hello. May mo ko palang mambal si Miss Madeline Misas? Speaking. Sino ini palihog? Si Attorney Rosindo Cruz. Attorney Rosindo Cruz? Anong malagad ko sa imo, attorney? Kilala mo bala si Ramon Delpan? Ramon Delpan? Sinabing hindi makakilala sa iya man. Siya ang bilyonaryo nga napatay sa heart attack sang kaon. Hosto ina. Gagagawang ila family lawyer. Sa iya katapusan nga panagubilin. Kinahanglan nga makaibalo ka sang iya ihambal sa imo. May ihambal siya sa akon? Ay, base nagsala ka, attorney? Wala ko yung makapakikita sa iya. Nakabati lang ako sang iya ngalan. Bangod, kilala siya kaayo eh. Pero, inang ginasiling mo nga makikita ako sa iya, nagsala ka, attorney. Wala ako sang kinahanglan sa iya. Kag wala man siya sang kinahanglan sa akon. Amoy nang natugon sa iya katapusan nga panagubilin. Yani, gintawgan ko ikaw. Mahimo ba lang nga ihambal mo na lang sa akon kung ano ina, attorney? Mas maayo siguro kung diri ko inaihambal sa imo mismo sa iya balay. Hindi ko ini pwedeng mahambal sa imo sa telepono. Kundi diri na lang sa iya puluyan. Saligan ko pa lang magkakare ka diri sa residence ni Ramon Delpan. Pwede ba lang sa pila ka adlaw na lang, attorney? Masako ako kayo eh. May ginahingagaw ako nga i-feature para sa amon nga newspaper. Ilisensya ko ikaw sa imo, editor. Nagapati ako nga mapasugot siya. Nga tagan kaniya sang tiyon nga makikita sa ako. Hindi na kinahanglan, attorney. Ako na lang mangayos ang panugot sa iya. Apang luya ko nga mahibalan kung ano gi kamalahalon nga makikita gid ako sa imo. Importante ini sa imo personal. Apang hindi ko ini masugid sa imo. Apang pati ako. Nga mangin isa ini ka sorpresa para sa imo. Okay. Maabot ako dira karon sa hapon. Bye. Isa ka sorpresa para sa akon. Sa balay ni Delpan. Ano ayhan ina? Makigsugilanon anay ako sa akon, editor. Sinong magkunahuna? Nahatagan ako sang duha ka adlaw sang amon, editor. Para nga makapakigkita kay Attorney Cruz. Basi kuno kung may balita siya nga ilik sa akon. Parte kay Ramon Delpan. Kagsubong, nakahibalo ako nga nagatumpok na ang mga damo ng mga reporters dito sa balay sa napatay nga bilyonaryo. Ay, apang hindi ako mapahamtang. Nadumduman ko naman si Ori. Ay, kung nakahibalo lang ako nga amuin ang iya batasan, wala na ako nag-usik sang tion sa iya. Wala sang huya nga Ori. Hindi hamak ka tensyon ang ginantos ko pangud lang sa iya. Kag wala akong maghinulsol kung nga nag-break ako sa iya. Apang, hindi siya magpasugot na makig-break ako sa iya. Kinasunod niya ako, permi. Kag makabata siya nga gubon ang akong bintana. Agod lang nga makasulod sa akong kwarto. Ay, ginakusar ko siya. Kag may akusasyon siya sa subong. Abogado lang ang nagakadto dito. Kag hindi siya. Kag hindi lang ina.
Ginsprihan pa niya ang bag-o ko nga salakyan sang tinaga nga beach. Isa ka tuig nga ginsuptan ko ang akong down sa salakyan. Pagkatapos, ginmarder lang niya. Ay, wala siya makahibalo kung ano nga pagkinot ang ginbuhat ko para lang nga makabakal ako sang salakyan. Gali. Nagsiling si Attorney Cruz nga pahibalon ko siya kung diin ako madayon nga hotel. Apang wala ako magpahibalo sa iya. Hindi ako maluyag nga may makahibalo kung sa diin ako madayon. Kag hindi man ako maluyag nga matultulan ni Ellie. Ba? Ma-overtake sa ako ng truck ng ina. Hindi. May auto nga kulor puti nga nagasunod sa akon. Kag may nakita ako nga nagaidlak sa isa ka driver. Hindi. Pusil ina. Kag ginataya sa akon. Kinahanglan niya maka-overtake ako sa truck ng ina. Hindi. Hindi ako maka-overtake. Hindi. Basi kung maigo ako sang driver nga ina. Malikaw ako sang jutay sa dalan nga ini. Dalan na pakadto sa uma. Kag may nagalambay sa kudal. Hindi ako makasulod dira. Diyos ko, wala na ako sa likawan. Kinalagas gihapon ako sang auto nga ina. Nagpasugot ako nga makikita kay Attorney Cruz. Apang samtang nagabiyahe ako, natalupangdan ko nga may nagalagas nga salakyan sa akon. Kag wala na ako sang likawan. Sa pagpadayon ko pagid. Ano ina? Isa ka salakyan? Nagadalagan sa batsyon nga dalan pakadto diri sa akong uma. Hindi, may isa pagid ka salakyan? Nagalagas sini sa iya? Ara, makita ko. Lalaking nagadrive sa nagalagas nga auto. Kag ang ginalagas niya, babae man ang nagadrive. Isa ka babae. Apang hindi ko makita ang yanawong tungod ginatabunan sang malaba niya nga buhok. Ara. Hindi. Ang lalaki? May armas? Kagara, ginauyatan niya ang armas niya. Kagdo ginataya niya ini sa babae nga nagapalagyo. Wala na sa mapalagyuhan pang babae nga ina, magluwas sa akong pastuhan nga ini. Sinyasan ko siya, nga magsulod sa akong propiedad. Malapit na lang ang nagalagas sa iya. Anika, ang bala ko. Sudlan ko sang bala nga akong shotgun nga ini. Ari na, karuna, tiruhon kong gumas na nagalagas ngayon na. Ato, naigo kong guma niya. Nagdulog siya. Mapalapit ako. Magwa ka! Kagipataas ang duha mo kakamot! Hindi. Parang kaniyang iya sa lakyan. Naglibot siya. Kagato, nagwa siya sa pastuhan. Shit! Nakapalagyo siya. Apang wala ko matandaan ang iya plaka. Kagang nabong. Hindi ko may makita tungod tinted ang kristal sa auto niya. Ang auto nga asol. Nagdulog sa higad sa nga akong kudal. Malapitan ko siya. Ara siya. Magwa ka! Kag ipataas ang duha mo kakamot. Gwa! Nagpanawag ang babae. Wow! Katahom sa iya? Miss, anong natabo ha? Nga ginhandom ka sang lalaki nga itong apatyon? Salamat sa pagbulig mo ha. Pero hinali lang siya nag-ulhot. Kag naghandom nga tirohon ako.
Be, bakita ko. Dagakuro gid ang iya mga kamot. Miss, may dala ka ba lang nga armas? Wala. Din ka ba kadto? Gali. Ako si Madeline Misas. Ako naman si Rox Santiago, Mrs. Misas. Miss Misas. Sorry gid. Saan din ka man makadto, Miss Misas? Sa residence ni Mr. Ramon Del Pan. Isa ko ka reporter. Amo bala? Madamo naman sa mga reporter nga nagkadto dito. Amo matuod. Apang luyag sang akon boss nga makakuha ako sang comprehensive nga balita sa kabuhi ni Ramon Del Pan. Hindi ayan atong naglagas sa imo boyfriend mo? Wala ako sang boyfriend. Ex-boyfriend na lang. Pero kinahanglan ma-report ato sa pulis ha? Kaya basi kung makahimo pagit siya sang halit sa ibang nga tao? Maayo pa matuod. Ang mayo pa, dito ka na lang manawag sa balay ha? Magupod ka na lang sa akon. Kay madugayan pa nga mag-abot ang pulis eh. Mga pianay kita. Salamat, Gid. Diri ako nag-a-star sa balay ko nga ini kung ari ako diri sa akong rantsuhan. Cute nga balay. Malinong. Kagpres kang hangin. Mapungko ka nay ha? Kay makuha lang ako sang kape. Madaligid lang. Salamat. Nagkadto siya sa jutay nga kusina. May asawa na ayan siya. Wala ako sa nakita nga palatandaan nga may babae sa balay nga ini. Ari ng kape mo. Ari man ng kalamay. Salamat. Nakatawag na ako sa pulis. Nagapakadto na sila diri. Salamat, Gid. Miss Misas, masugiran mo bala ako kung nga ginhandom ka nga patyon sang ex mo? Nag-break kami. Kag hindi maayong amon break up. Sa nagliga lang si Mana. Kag jutay na ako nga mahulog sa kanal kag ginipit niya ako. Apang nakahibalo ako nga gusto lang niya ako nga magbalik sa iya. Pero hindi niya ako pagpatyon. Pero atong nagalagas ka ina sa akon, handom niya ako nga patyon. Apang hindi ato ang auto ni Oli. Mahimo man nga nag-ilis lang siya sang laing nga salakyan? Mahimo man ina. Pero nga patyon gid niya ako. Ayhan nagsulod sa pinser niya nga kung hindi ka na sa iya, hindi ka man mapuslan sa iban? Wala mo bala sa ginakusar sa ginhimo niya sa imo? Ginakusar ko. May TRO na gani siya nga hindi siya makapalapit sa akon. Mahimo ayan niya ina sa akon? Nakahibalo ako nga ginapahog lang niya ako. Apang hindi siya makahimo nga magpatay sa akon. May nagdulog ng salakyan? Ang pulis na ina. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa
sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton katuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, ako si Almira, college student. Sa amon school,
May crush ako nga guy. Kag masami kami nga magasugat anay. Pero wala ako nagasapak sa iya. Kag amo man siya sa akon. Si Chong ang iya ngalan. Kag masami kami nga nagaupod sa salakyan. Bangod nga isa lang ka street ang amon na panaugan. Kag 5 lang kabalay ang antad sa amon. Isa ka bes? Nasugata ko siya kaupod sang akon pakaisa nga si Ellen. Ginbugno ko ni Ellen sa pagpadayon ko. Oy, Kas! Timing nga nasugata ako ikaw. Oh, ha? Nga man. Nag-abot ng aton pakaisa nga si Ming. Dalon ko ikaw kuno karon sa ila. Kay gusto ka niya nga makita sa wala pa siya makabalik sa abroad. Oy, really? Ote, kamusta si Ming? Ay, day. Super sexy, no? Ayaw gali. Si Chong gali, oh. Chong, si Almira. Hi, Almira. Hi, Chong. Day. Paabuton ko ikaw karon sa balay, ha? Bitter gid. Okay, sige ha. Mauna na ako sa inyo. Ay, hala. Nga magkaupod sila nga duwa ni Ellen kag Chong Hao. Sila na bala? Ka na. Kaduha na mag-call si Ming. Nagahulat siya subong sa aton. Uti, ano pang nahulat naton? Let's go. Ay, ho gali. Kas, classmate mo bala si Chong? Classmate ko siya sa isa ka subject. Kag nakahibalo siya nga pakaisa ko ikaw. Nagsiling siya gani nga. I-introduce ko siya sa imo. Ha? Matuod, Kas? Oo. Sabi mo, ikaw ang ginahambalan namon sa masugat anay kita sa school. Oy! Matuod? Ang buot mo silingon. Interesado siya sa akon? Ano, Fe? Interesado siya sa imo, no? Gani paabuta lang nga mangin visitor mo siya isa ka adlaw. Dali na Nagahulat na sa aton si Ming. Sa hindi ako makatulog. Hindi ko malimtan na ginsiling sa ako ni Ellen. Ay, matuod ayhan nga may crush sa akon si Chong. Ay, ambot sa hindi gihapon ako makapati. Nga pareho ang ginabatsyag namon sa isa kag isa. Ay, pamatsyag ko. Sa nagalakat ako pirmi sa panganod. Hi, Almira. Uy, Chong, ikaw gali? Pwede ba ako makapungko? Aba, oo. Kalapad sang bench nga ini. Abi mo, madugay na ako gusto nga magbugno sa imo. Ugaling na huya lang ako eh. Pareho gali kita. Amo man inang gusto ko. Ugaling, nahuya lang ako sa imo. Basi bala masiling ka nga, kapres ka sa akon.
Kung nakahibalo lang ako nga hindi ka gali suplada. Kung tani, wala ko na pagsiruting ka o galingon ko nga maghandaw raw na lang sa imo sa tinuon nga ini. Naakig ka ba na? Ha? Nga maakig ako. Thanks kita. Pero luyag ko lang nga makahambal ka sa matuod eh. Abi mo, idol ko ang tawo nga makahibalo magsugid sang matuod. Wow, thanks kita. You're welcome. Amo na lang ang kalipay ko nga nakaistoryahanay kami nga duha ni Chong. Kag pareho malanggali ang ginabatsyag namon sa isa kag isa. Sa pagpadayon ko pagit. Ang akong cellphone? May nag-text? Anay ka bala? Basahon ko ini. Uy, ano ini? Abi? I want my eyes to be your eyes so you can see how wonderful you are. I want my heartbeat to be your heartbeat so you could feel how much you mean to me. I want my ear to be your ear so you could hear me whisper, I love you, Chong. Uy, kay Chong maghalin ang text nga ini. Kag nagapahayag siya sang paghigugma sa akon. Kun amo, in love sa akon si Chong. I love you, Chong. I love you too. Popular nga couple sa school. Very, very loving. Ay, abi mo kas. Wala akong magsala sa pagbaton sang iya paghigugma. Kabay pa. Nakapatod ako. Nga in love matuod siya sa akon kas. Ay, amo matuod day. Kag abi mo, wala ako masugid ang dapat kong tani nga isugid ko sa imo. Ha? Ano ina? Sanggin pakilala ko sa imo si Chong. Bago lang sila nag-break kay sa iyang girlfriend. Nasugid bala niya ina sa imo? May girlfriend gali siya? Kag nagsulod sa ulo ko, nga basigin pangaluyagan ka lang niya, kay hindi siya maluyag nga hikayan sa iya girlfriend. Bangod madasig siya nga nakakita sang ibulos. Kaz? Amo ina matuod. Pero ang dumdum ko kung nakahibalo ka nga may girlfriend na siya. Wala ako makahibalo, Kas. Pero kung nag-break na sila, wala man sang kaso, ina. Ang sala lang, kay wala siya magpanugid sa akon. Pero, it's alright, Kas, Nakita ko man kag nabatsyagan ko, nga ginahigugma niya ko. Kag wala na siya nagahigugma sa iya nga ex-girlfriend. Ay, wala ko gid makita si Chong sa eskwelahan. Masulod anay ako sa library, Dira ako mapaligad sang pila ka oras.
Mayo lang kay Jutay ang estudyante diri. Oh, ba? To si Chong man inang nakita ko. Kag may kahambal siya nga babayi. Kag kadurop gid sang ila paghambalanay nga duha. Oh. Ani ka bala? Mapalapit ako. Itabon ko lang ining libro sa ako na wong. Na, diri ako matindog. Gikan diri. Mabatian ko ng ila paghambalanay nga duha. Believe me, Chrissy, wala ko sa luyag sa kay Almira. Ginahimo ko lang sa nga palipasan sa oras ko. Apang hindi ako makahimo nga magpanayo sa imo. Wani, nagahulat lang ako sa gusto ka tiyon nga makakita sang tsansa nga makamalala kita liwat. Sige. Patihan ko ikaw. Kung buwas nga daan, malibot kita sa bugos nga campus nga kita lang nga duhang magkaupod. Kag hindi ka na magsapak sa kay Almira. Okay. Okay na. Ipakita ko sa imo na ikaw nga akong ginahigugma. Kag hindi kay si Almira. Ha? Love ko gid ikaw, Chrissy. And I'm crazy for you. And Almira means nothing to me. Mahalin ako diri. Sa hindi na ako makapadayon sa pagpamati sang ilagin ahambalan. Sa mabuka ang dugahan ko. Hustugid si Ellen. Hustugid siya. O Diyos ko, kalain sa pamatsyag ko. Sa malumpat ako sa bintana sa library. I hate you, Chong. I hate you. Kapintas sa imo. Kapintas sa inyo. Ang tumdum niyo siguro. Kung makita niyo pa ako dire, pues, wala na kamusang Almira nga makita. Hindi na ako magbalik sa eskwelahan nga ini. Kapintas sa imo, Chong. I hate you! This morning, I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window. Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Nasakitan gid ako. Kag ambot, kung san ako malipatan ang ginhimo sa ako ni Chong. Nagsaylo ako sang eskwelahan, kag wala sang may nakahibalo sang rason, kundi si Ellen gid lang nga akon pakaisa. Subong, nagatrabaho na ako sa isa ka office, kag wala pa ako sang boyfriend.
Bangod nagahalong na ako, nga hindi na masulit ang natabo sa akon kag kay Chong. Wala na gid ako sang balita party kay Chong, tungod ginapalayuan ko ang mga nakakilala sa amon, agud nga hindi ako makabati sang balita halin sa iya. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Almira. Amuyadto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!